Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan World. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ag mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ton matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi ko gid makaya nga magsuksok sang bayo nga may butones, Dok. Dason, hindi ako makatulog kung may nakasabit nga bayo nga may butones nga malapit sa akon. Kinahanglan, ipatalikod ini o kung ipalayo sa akon. Nagauyat ka man balas ang butones? Wala. Nga. Kay pamatyag ko. Daw ginatutdan ako. Nahadlokan ni ako nga makita ko lang eh. Inapagidayhan ko nung uyatan ko, Dok. Aha. Nadumduman ko pa. Sa tong elementary pa lang ako. Kung ginatamad ako magbangon para nga mag-eskwela, ginahambalan ako sa mga utod ko. Nga sabwagan nila ako sang butones. Gani, madasig pa ako sa alas 4 kung magbangon. Kaya base ko matuuro nila eh. Matuuro nilang ginahambal nila. Ambala? Ano pa gid ha? Isugid sa akon ang tanan. Base sa nabatian ko nga ginsaysay mo sa ako. Amo ini ang mapanugyan ko sa imo. Amo ini ang mga dapat mo nga buhaton, Maita. Una, dapat ipangibabaw mo ang self-control mo. Dok? Oo. Pakigbatuan mo ang tuman nga kadlok nga nagaulipon sa imo. Ikadua, anaron mo ang imo kaugalingon sa pag-uyat sang butunes. Doktor? Ang buhaton mo karon, pagwa mo diri sa klinik, magbakal ka sang madamo nga butunes. Kag suguran mo,
ang ginpanugyan ko sa imo. Nakabakal na ako sa madamo nga butones. Ginpili ko ang may dalag ko ng mga buho. Kag nagkalain-lain nga kadakuon. Ay, tinguhaan ko nga mapakigbatuan ang kahadlo ko. Kinahanglan nga mauyatan kong mga ini. Ay, mapauli na ako. Agod masuguran ko na ang dapat ko nga buhaton. Diyos ko, paano iniman? Samtang nagatulog ako sa mga butones. Mabatyagan kong kabugat sang akon mga kamot. Hindi ko tapat mahulag ini. Diyos ko, nagakurog ang bilog ko nga lawas sa kahadlok. Ang tanan nga ginhambal ni doktora. Kinutinguhan ko nga buhaton. Abang, dumapaslawan ako. Tungod nagapanagilot gid sa akon utok. Ang tuman nga kahadlok. Nobyo na bala ni Maytang lalaki nga nagdulong sa iya kay na? Amo pa inang ipamangkot ko sa iya. Kung sa bagay, daw ka magaan man sang buot ko sa amo nga lalaki. Bisan pa nga wala ko pa siya masukilanon. Isa pa, ara naman sa husto nga edad si Mayta. Kung magpamana siya, wala na sang problema. Nobyo ko na si Ryan, tay. Nay. Wala lang siya makadayon sa balay sa nagligad. Kay nagpanawag ang utod niya. Ginasakita ng iya nga magulang. Kag ginahanglan niyang sugaton, kag idulong sa ospital. Nga, sa din bala ang banas ang utod niya? Napatay sa naaksidenteng salakyan niya. Gani, sa ila nagaistar ang utod sini, kag ang mga hinablos. Amo bala? Sa Domingo gali, tay. Nagaplano siya nga mabisita diri sa aton. Para mapakilala ko siya sa inyo sang personal. Bueno, kung amoy ng plano ninyo nga hiwaton sa labing madali ang inyo kasal, hindi kami magpamalabag ni Norma. Gusto man namon nga makaapo kay Mayta eh.
Ano? Oo, Ryan. Kung makaangkon kita sa mga anak, hindi ako gusto nga magsuksok sila sang bayo nga may mga butones. Kay gusto ko sila nga mahakos kag mahulid sa pagtulog. Ara pagid gali na? Nakaibalo ka naman sang bayan dira, hindi bala? Oo naman. Nagalahog lang ako Kung high school na siguro sila, kag may kaugalingon na kwarto, pwede na sila nga makasuksok sang may butones. Salamat sa Diyos. Nagbata na si Mayta. Nabunag na niya ang amo ni kaduha nga baby. Kag lalaki man gihapon. Na hindi mapulong ang kalipay ko nga ginabatsyag. Malipayon gid ako. Malipayon gid ako katama. Kada sila magligas ng tinuig. Kag subong, malima na katuig ang aton subang. Kag hindi lang mahibalaan, may eskwela na sila. Excited na gani si nanay nga among mabantay kuno sa ila kung mag-eskwela sila. O galing ano? Pulos lalaki ang aton mga anak. Kag natural, pulos shirt ang mga uniform nila. Paano mo sila mapailisan kung may mga butones ang uniform nila? Butangan lang sang butones nga wala sang buho Nagaedad na ako kag hindi pa madula sa palamangkutanon ko ang bahin sa phobia ko sa botones. Kung saan oy ni madula, wala sang may nakahibalo. Ang buhaton ko na lang ang mga tinguhaan ko nga maghulag sang normal. Kung makakita ako sa mga botones sa kuntiin, hindi ko na lang pag-ipasat ang akon nga kahadlok. Hindi tungod nga nahuya ako, kundi malikawan ko ang pagsunlog sa akon. Kagtripingan ako nga habuyon sa mga butones sa mga tawo nga wala nagapatis ang kahadlok nga ginabatyag ko. Ay, kon kaisa, hindi malikawan nga pamangkuton kong akon kaugalingon. Kung natap na inisang bata pa ako, magalalaayan ang ginabatyag ko. Siguro, hindi na. Parehos ang ginsiling sang doktor sa akon sadto. Kag sa subong nga panahon, sinong mapati? Nga diri sa kalibutan,
may isa ka tinuga nga may kahadlok sa butones. Kagina, wala sang iban, kundi ako. Tapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa spira sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis del Gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sa Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Steve sang Bacolod City. May nobyo sa santo nga tawgon lang naton kay Hazel. Bugtong lang nga anak si Steve, gani ginahalungan siya sang iya mga ginikanan. May sarang sila sa kabuhi, gani mahatag sa mga ginikanan niya ang iya mga kinahanglanon. Apang hindi siya makahimo sang iya desisyon tungod ginaentrahan sa iya iloy. Second year college na sa sadto sa isa ka besina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Steve, ngayagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Huti sang tagipusoon. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Anak, do nagniwang ka na haw? Kuan ma, sa ako gid ako permis sa eskwelahan. Siguro wala ka nagakaon sang maayo didto no? Kuntig para nyaga? Nagakaon man ako ma eh. Sa panglawas ko lang siguro na. May vitamins ka pa bala? Ubos na ma, kagapon lang. Nga wala ka naghambal dayon sa akon. Tani na baklan ko ikaw? Hindi lang ko anay mag-vitamins ma. Nga ahaw, kinahanglan ina sang lawas mo. Kasako pa nga daan sa imo. Kung kaysa, ginatuyo ako eh. Wala ka nagatulog sa husto sa oras mo. Nagyan mo man siguro ini ma. Sa naka-eskwela ka pa sa to? Sige na. Magpahuway ka na dito sa kwarto mo. Dalaan ko ikaw sang mainit na gatas dito. Meg, maupod ka sa hamon sa outing? Outing? Sa di na ho? Sa Mountain Resort dito sa Mabukal Ate, sige Meg malisinsa lang ko anay sa mama ko. Agod nga makaupod ako. Mahayo kaya may kunara ka? Para nga mas masadya. Mga classmate naman na makaupod ta. Ate, okay
Delikado dito. Mano ka dito man? Ma, maligo man lang kami sa busay. Wala gani kita nagakadto dito tungod ka delikado? Ma, may buot na ako. Wala ka pa balasang salig sa akon? Danlog ka dito sa bato? Kag matumba ka sa bato? Ay wala pa gani ako nakalakat. Ang mga disgrasya ng ginapaminsar mo, ma? Hindi ka maglakat. Magpahimuyong ka lang diri sa balay. Kay safe ka pa. Hindi ko pagtugta ni mama ba? Ano lang himuon ko? Para nga makalakad ang kuman? Panulok ni mama sa akon. Daw elementary lang gyapon. Kaya ginatudloan niya ako. Tag dapat ko nga buhaton. May napinsaran ako. Diin ka mo maobra sang project ninyo? Sa balay sang classmate ko, ma. Ay, kung tani, diri na lang sa balay. Dapat bandiri Mapatudlo pa kami sa magulang sang classmate ko, ma. Arkitek na magulang niya mo. Ote, ano oras ka makapauli? Hindi ako sigurado, ma. May telepono ang classmate mo? May ara man. Apang nautdan ko sila sa linya, subong. Dala ko man ang cellphone ko, ma. Kung ano gid man, matawag lang ako. Sige. Maghalong ka gid, ha? Ara na yun, ma. Oh, yes. Makaupo na ako sa mabukal. Dari lang kita sa primero nga falls Safe diri. Oo man. Ano pa kinaglagso naton dito sa ibabaw man? Delikado na dito. Ba? May nagisinggitan ni babae sa unhan? Mig, dali ka! Kantuan ta siya! Agay! Miss, sakit yun ang pilas mo? Hala! Agadugo pang tail mo, miss, ho? Nakadandag ko abi sa bato nga talong. Amo na nga napilas ako. Puligin niyo ko ay. Ang mga upod ko. Pato na sa ibabaw nga falls, ho. Mig, kinanglan nato nga mabulong ang pilas niya. Dalawang ka sa ospital. Sumanggid, kaya hindi na mapunggan ang pagdugo sa iya pilas sa tail, ho? Sa aksidente nga to. Dito kami nagkilala ni Hazel. Isa man sa estudyante.
Kag sa natabong ato sa iya. Gibuligan siya namon. Kabuot mo lang sa iya. Kag kagwapa pa. Steve, sino gina-text mo? Do ka sa ako sang texting ninyo nga duwahaw? Si Hazel ma, friend ko. Nakilala ko sa resort. Resort? Nagpa-resort ka? Patay. Nakatabinas ako. Kwan ma, sang una pa to ya. Nagkitaay kami sang sinilang. Ginusikan mo gadya ang load mo. Si mama bala mo. Hindi ka magsiling ha. Tagapangimon ka. Ang gusto ko, nga ako gid lang ang number 1 sa kabuhi mo, Steve. Maabot gid na yung adlaw nga makalubya ako. Pero wala iya sa may makatupong sa imo. Diri sa dughan ko. Hazel, salamat kinakaabot ka. Ay, hindi ko ikaw mabalibaran eh. Kada ko nga daan sang kabalaslan ko sa imo. Sobra ka naman. Tapos na to ya. Ay, gali. Anong luyag mo nga kaunon? Ikaw, anong gusto mo? Ako matreat sa imo. Kauluya na ya. Babae pang magasto sa lalaki? So what? Give and take lang na bala. Kung feel mo ko nga librehon, di bahala ka. Meg, abi mo, nahulog ng balatyagon ko kay Hazel. Wala pa man sa siling mo, nobyo, di ba? At di pangaluyagan mo siya eh. Hindi yan kauluya, Meg. Pasibala kung masiling siya, nga naga-take advantage ako. Wala ka man sang nobya? Okay lang na niya. Tilawi lang bala. Ang matuod, Steve. Nahulog man ganing buot ko sa imo eh. Hindi man ako makatulog sang pamensar lang sa imo. Pariyugid gali kita sang ginabatya, Hazel. Ote, matagan mo ako sang kahigayunan? Kung nagaprangka ka sa akon, prangkahon ko man ikaw eh. I love you too, Steve. Matuod, Hazel? Hazel? Madamo gid nga salamat. Madamo gid salamat kung subong sina. Si Hazel,
nobya ko. Hi, tita. Mayong adlaw sa imo. Wala ka gin makahambal sa ako nga may ginapangaluyagan ka na gali. Ginpaatuba mo siya sa akon. Nobya mo na. Ma? Maistoryaan ay kita karon, Steve, ha? Dra na ka mo. Steve, wala niya ako magustuhi. Babae lang siya, Sil. Pasensya ka na kay mama, ha? Nahinalian lang na siya. Ma, inatudluan niya ako sang maayo nga pamatasan. Tapos, kamo man ang nagpakita sang hindi maayo nga batasan kay Hazel. Kag sinugit siya, how? Ma, nupiya ko na siya. Tani, respetuhon mo man siya. Kag nga ako, ginrespeto mo? Abi, husto na ina. Pa? Kung tani, ginhatagan mo man lang kami sa kahigayunan nga makilala ang Hazel nga ato. Antes mo siya ginubya. Maayos siya nga klase sang babae. Bisan ano pang ihambal mo, hindi ako sa iya. Gani hindi na siya pagdalaliwat diri sa balay, ha? Nakabati ka? Mayong adlaw, tita. Ara si Hazel? Wala siya, Steve. Tita, ginalikawan na niya ako. Ano ba lang sala ko sa iya? Hindi man ayan siya luyag sa mga ginikanan mo? Nasukin niya ina sa imot, ha? Oo. Nagalain gid ang buot niya. Naghinulso lang kuno siya nga nakilala ka niya. Steve, hindi man siguro mabasol siya. Kung nga nga nagsubong sa sina? Tita? Hazel, madali lang. Steve, luyag ko na nga tapuson ang tanan sa aton nga duha. Hazel? Apang nga Mamangkot ka pa. Nga Ini mo ba na mahibala ng rason kun nga Hindi ako gusto sang relasyon nga ginaintrahan sang iban. Gani break na kita. Hazel? Naglahing ginang buot ko sa mga ginikanan ko. Abang wala gid ako sa mahimo. Kag subong. Wala paghihapon ako sa nobya. Tungod hindi pa gusto nila ni mama kay ni papa na magnobya ako. Abang kung makatapos na ako sa akong pagtuon,
ginapangako ko sa akon kaugalingon. Kaya mahimo na ako makatindog para sa akon kaugalingon. Hindi na ako magpadikta sa kay bisan sino. Kundi sundon ko na ang ginahutik sa akon tagipusoon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Steve, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Hutik sang tagipusoon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful Paradyo Bumbo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Puas, may lain naman nga kaagahon. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Tagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Puas, may lain naman nga kaagahon. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Good morning, Priscilla. Good morning. Nakita mo ba lang mga tao nga nagarally sa idalom? Aho. Dito ako mag-agi sa likod, dagon niya. Hindi nila ako makita nga nagkadto ako di.
Magpungko ka. Salamat. Oh, katahom sa imo sa aga ngayon ni Priscilla. Kagbangod sina, hungod ako nga hindi mag-attend sa meeting subong nga aga. Mangod na kahibalo ako nga nagahulat ka sa akon. O nga, may maayo ka bala nga balita nga dalas sa akon kaloy? Balita? Ano nga balita? Nagpangako ka sa akon kaloy. Nga dulaon mo inang mga relihiyoso nga mga panatiko. Nga nagarali sa atubang sang akon salon. Wala ako nagpangako sa imo. Pareho lang ina nga nagpangako ka. Agod nga mapalayo mo sa akon ang opinyon sang publiko. Ginahimo ko ang tanan, pres. Apang hindi amo sina kadali. Tungod nagadamo pagid subong ang ila sumulunod. Inang mga tao nga ina. Daw sa panong lang sila sang mga karnero. Nagasunod lang ina sila, kundiin sila dalon. Idiyahi nga masaylo nila sa iban nga kausa ang ila ginahimo nga ina. Kuha ang ila atensyon sa Garden of Eden. Apang sa ano ko mabuhat, ina? Ambot sa imo. Wala ako nagapangayo sang pabor sa imo kaloy. Apang gusto ko lang nga makapadayon na ako sa akong negosyo. Nga wala ginatublag sang iban. Pareho man sang iban dira. Nga nagabaligya sang chicken joy dira sa higad sang dalan. Sang mga nagabaligya dira sang prutas sa dalan. Wala iya sang nagahasol sa ila. Kag nagapati ako nga wala gani silang nagabayad sang tax sa syudad. Hindi pareho ang serbisyo nga ginabaligya mo sa iban dira, Priscilla. Sa ano ko mabuhat, ina? Konpirmi lang may ginamo nga nagakatabos mo. Sa nagligad nga si Mana, isa naman kababae mo ang ginpatay. Nakahibalo na sila ang mga babae sang ila buluhaton. Nakahibalo sila nga kung hagaron sila sang customer nga nagabayad sa ila, mahimo nga matabo ina. Isa ina karesgo sang ila propesyon. Sang nagligad nga adlaw, duha ang patay bangod nagtiruhay sila sa sugal. Wala ina matabo sa akon salon. Nakahibalo ako. Apang lain na ina sa panulok sa mga disente nga mga tao? Disente nga mga tao? Natak-an ako mamati isang parte sa mga disente nga mga tao nga ina. Kag sa ano sila mangin disente sa ginabuhat nila nga ina? Gusto nila nga gubon ang ako negosyo. Disente bala ina? Amo bala inang ginasiling sang ila pastor nga disente nga butang nga dapat nila buhaton? Gani magbuhat ka sang paagi. Agod nga mauntat na ang pastor nga ina kaloy. Hindi siguro mahimo, ina Priscilla. Kadamo sang iya sumulunod, kag nagadugang pagid. Ginapandaman ko ikaw, Priscilla. Ginabutangan sang presyur sang pastor nga ina ang hipe. Kag sa pila ka adlaw, pamatian siya sang hipe. Ang pastor nga ina, madamo sang disente nga manugbuto sa iya bahin. Kag kadamo sa ila. Kag madalagan sila sa eleksyon. Kung kinahanglan nga ipadakop niya ang Garden of Eden, kag iban pa nga mga negosyo diri sa syudad, buhato niya para nga magdaog lang siya sa eleksyon nga ini. Butigon siya! Ari siya diri kada gabi. Kaupod sa mga tao nga ginlupot niya sa prisuhan. Pabayaan lang anay nato ng pastor nga ina. Mahimuan ko gid siya sang pagi nga hindi na siya magsinabad sa imo. Inang iya mga sumulunod nga ina, panatiko nga relyoso. Kag mauntat ina sila. Apag sa ano nga paagi? Samtang ari sila diri nga nagarali sa akon salon?
Ang akon mga suki, hindi na magsulod diri. Bangon nga nahadlok sila, nga mahibalaan sang ila mga asawa, nga nagapahulom sila sa akon salon. Kaupod sang akon mga babayi diri. Kag kung magsigi pa ina, maputo na ako. Maputo na ang ako negosyo, Kaloy. Nagpangako ako sa imo nga buhatan ko sang paagi, nga mag-untat sila sa pagrali. Kag hindi sila magpadayon sa pagtabog sa imo sa lugar nga inipre sila. Oh, amoy na ang gusto ko nga mabatian sa imo, Kaloy. Amoy na. Ay hoo gali. Gusto ka bala sang bino? Kuhaan ko ikaw. Kay maligo ako sa makadali. Sige. Mahulat ako sa imo samtang nagainom ako sang bino. Good. Sige. Kuhaan ko ikaw sang bino. Madali gidang, ha? Ina ang lao mo. Sa tion nga hindi mo matuman ang akon gusto. Makibot ka, Kaloy. Madulaan ka sang pwesto. Amo ina, kung madula ng akon pagsalig sa imo. Kamusta ka, Dalisay? Simeon? Ikaw? Oo, ako. Anong ginabuhat mo dire? Kamusta ka? Sugiran ko ikaw sa nabatsyagan ko, Simeon. Daw sa hindi ako makapati na may kaisog ka pa nga makikita sa akon. Kag kung hindi ka maghalin sa sulod sang 2 ka minutos, tirohon ko ikaw. Si Dalisay man. Palihog ko, masugilano nanay ko sa imo. Hindi ako maluyag na magsugilanon sa imo. Maghalin ka na. Kag hindi ka na magbalik pa diri. Nakabati ka ba sa balita parte sa akon asawa kag anak? Oo. Ang matuod nga natabo. Isa kadako nga balita, Simeon. Ginsugiran ako ni Robin sang natabo. Kag ginakasubo ko ang natabo, Simeon. Nagapakig-unong ako sa imo. Apang natabo nato sa asawa mo. Kag wala na ako sang kahilabtanan dira. Ay labot ka, Dalisay. Tuyag ko nga mapatag si imo. Wala lang ako mahatagan sa kagayunan nga makapatag mo. Kag hindi na fair para sa akon. Ang ginbuhat mo, hindi man fair para sa akon. Gani hindi na ako maluyag na magpakita ka. Kag hindi ka na magbalik pa diri. Simeon, nagsiling na ako sa imo nga hindi ka na magbalik? May dala ko nga bulak para sa imo, Dalisay. Pwede ba ako makasulod? Magsulod ka. Salamat. Ibutang kong bulak sa lamisa mo, ha? Wala ko na ikaw ginakaugtan, Simeon. Apang wala na ako sang nabatsyagan bisan ano. Napatay nang nabatsyagan ko para sa imo. Sang nakahibalo ako nga hindi ka gali tampad sa akon.
Nakaibalo ako nga hindi mo ako mapatawad, Dalisay. Bagod sa natabo sa simbahan. Ginpakahuyan mo ako. Kag amo man ang pamilya ko sa atubang sang madamo nga tawo, Simeon. Kag amo ina ang isa kabutang nga hindi ko dayon malimtan sa bugos ko nga kabuhi. Nagapati ako nga malimtan mo na pagligad sa tiyon. Pagkatapos nga makapatag ako. Dalisay, mapatag ako parte kaso niya. Simeon, hindi ko na kinahanglan ng paatag. Maghalin ka na lang, kag hindi ka na magbalik. Palihog, Dalisay. Magpamati ka sa akon. Pamatiian na ako. Nagbatsyag ako sang kalain sang buots. Sang mapatay si Sonya. Amo man ang amon anak. Nabatsyagan ko na. Nga ginhatagan ako sa malawig nga sentensya. Kagsubong, liwat kinahilway. Luyag ko nga ipakita kay Sonya nga wala sa bilis sa akon. May anak ka mga duha, Simeon. Matuli na. Apang mapati ka. Ginhinulsulan kong oras kag tinion nga ginusik ko sa iya. One time lang ako nag-usik sa nga kong tion sa iya. Ginasumpa ko ina, one time gid lang. Kag wala ko sa nabatsyagan bisan ano sa iya. Kag hindi akong amay sa bata nga to. Wala man sa sang pamatuod nga akong amay sa bata nga to. Wala na ako sang labot dira. Kag Simeon, wala ko na ikaw ginahigugma. Kani hindi ka na magbalik pa diri. Dalisay, kung kaisa may natabo nga wala mo ginapaabot. Mga hitabo nga hinulsulan mo pagkatapos. Kagamoy nagnatabo sa akon. Apang kaisa lang ato natabo. Kaisa lang. Promise. Buksan ko ining jutay nga kortina. Kag magtanaw sa idalom. Oh, ara. Basahon ko ang sulat. Oh, ang mga buisit. Kadamo sa ilang nga nagabit-bit sang placard. Basahon ko. Ang silot maabot. Maabot na ang pag-ulan sang kalayo. Palayo mga sakop ni Satanas. Hindi kami pag-umira sa silot nga nahanda na sa imo. Ay, isara ko ini. Puisit nga pastor ini. Siya gid ang nagapamuno sang rally batok sa akon. Kag sa baylo nga madula ini. Labi pagid gani nga nagadamo ang nagarali batok sa akon. Luyag nila nga maghalin ako diri sa syudad. Dalon ko sa iban nga lugar ang akon salon nga ginatawag Garden of Eden. Pwah! Kag wala sang mahimo sa akon ang opisyal sang syudad nga si Kaloy Libertad. Oh, ba? Siya na ini. Si Kaloy na ini. Kay ramang balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran.
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasubon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa